City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man no. Kanamit gisa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, las 6:07 sa aga. Oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Biyernes, Agosto 15, 2025. Nagaulan sa syudad sang Iloilo. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. FM1
Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500. Tapnaon ng diabetes, hypertension, kag cancer. Magtumar na sang DTX 500. DTX 500, the superior antioxidant. Story of the day. Story of the day. Mayor Benjamin Magalong sang Baguio City, ibuyagyag ang nahibaluan nga anomalya sa flood control project sa Pungsod. Balita lokal, pagpostpone sang barangay kag SK elections, binta sa publiko suno sa Iloilo City Comelec. Sa Molo, Barangay Kagawad, nadakpan nga naga-jumper sa Barangay Hall. Sa balita regional, sa Aklan, construction sa irigasyon, rason sa mahina nga tubig sa talamnan sa among probinsya. Sa Central Luzon, masobra 1,000 ka wanted persons na aresto. Sa balita national, budget process sa civil society, ginbuksan na sang Kamara. Nadia Montenegro ginpanginwala sa Senado ang alegasyon batok sa mga nagausar sang marijuana. Balita international, US President Donald Trump ginaako nga wala sang guarantee nga untatan sang Russia ang pag-atake sa Ukraine. Sa balita negosyo sa electronic waitlists, ginpangkakas ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Balita sa inampang sa billiard, Cheska Centino, silver medalist sa 2025 World Games. Sa balitang entertainment, Shaira Diaz kag EA De Guzman ginkasal na. Sa balitang extra special tungod sa kaakig sa lutakon nga dalan, lalaki gininto ang ilang barangay kapitan nga may naglanding eroplano. Lalaki ginpreso. Las 6:11 na sa aga. Tungod nga malamig ang aga, Sir Eric Monterosa Gose, Ma'am Denden Leisa Caspe, Ma'am Larry Bell Leisa Caspe, kag mga manunudlo sa Malagit Lambunaw, Iloilo, Pastor ni Miso Tahala Sr., Glyza Gallo, ka Alexa Sabo, Ma'am Ningning Ilumba, kay Sir Dan Calvo, kay Ma'am Celine, kay Sir Alan, and Ma'am Terry Grace Calvo, dayan sa Maribuyong Dueñas, Sir Glenn Celestre, kay Ma'am Raquel Bicudo Celestre, Fred Pasgala, Romers Panganiban, Lorenda Cadavero, Bings PSJ, Ma'am Maricel Casiple, Pangapena, DTX Coffee Mix. Story of the day. Story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics DTX 500 kag Mighty C. Ginhangkat sang Marcos administration si Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga ituad kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang iya mga naibaluan nga information angot sa flood control projects anomaly nga ginakolamiran sang pila ka kongresista kag senador. Ini matapos nagapatimaan nga madamo sang naibaluan si Mayor Magalong natoy sa kontrobersiya kabangdanan nga mas maayo nga buligan sini ang gobyerno sa ginakasang investigation. Sino kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro C. Chung nga mas maayo nga giningadla ni Mayor Magalong ang mga kongresista kag senador nga kontratista agud gilayon nga makasuhan ang maini ilabi na kun may nagakaigo nga ebidensya. Wala naman sa nakita ang Marcos administration nga kinahanglan magtukod sang probe team agud manguna sa investigation sa irregularidad sa flood control projects sa Pungsod. Ginpahayag ni Attorney Castro C. Chung nga mayaras ang ginplastar nga mechanism kag sistema ang presidente kung paano paligiron ang investigation samtang may una na nga direktiba ang presidente sa Regional Project Monitoring Committee. Si Undersecretary Clarissa Castro C. Chung. At kung ano man po ay maitutulong ni Mayor Magalong, mas maganda po na ito'y mailahad niya sa Pangulo. At hindi naman po siguro kinakailangan pang magkaroon ng isang magli-lead sa probe dahil nga may mekanismo na po at sistema na ibinigay ang ating Pangulo. Kung ano man po ang meron siya, kung ito po ay kumpleto, maaari niya po ito maisumiti agad-agad
sa ating Pangulo para yung sinasabi po nilang 67 congressmen at mukhang sila ay identified na ni Mayor Magalong. Hindi pa po ba mas magandang maibigay na niya ang report na ito sa ating Pangulo? At kung kinakailangan maidemanda o makasuhan ng may sapat na ebidensya, agad-agad natin po itong dapat gawin. At nakita po nga din po natin at napanood ang kanyang mga DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:14 sa aga sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginatulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Pagpaiway sang barangay kag SK elections bintaha sa publiko suno sa Iloilo City Comelec. Jenny Kaoyonan sa report. Pabor ang Iloilo City Commission on Election kun COMELEC sa pagpospone sang barangay kag sangguniang kabataan election. Sunod kay Mr. Jonathan Saino, Election Assistant Officer sang COMELEC Iloilo City, ginpahayag sini nga bangod sa pagpospone sang election hatagan sila sa mas malawig nga tiyempo sa pagpreparar para sa BSKE sa masunod nga tuiga. Apang ginpahayag ni Saino nga bangod ginpalawig ang preparasyon sang eleksyon, nagakinahanglan na sila sang dugang nga pondo sa pagpanghanda. Dugang pa ni Saino, natagan man sa tion ang mga wala pa makaparehistro nga makaparehistro agud makaboto. Mangod ginpospone ang BSKE magaresume ang voters registration sa bulan sa Oktubre 2025 tubtub sa bulan sa Hulyo 2026. Matandaan na ginpirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ginapospone ang barangay kag sangguniang kabataan election sa tinalikdan nga adlaw. Ang sa part sa COMELEC nakita na kon gin-postpone makinan nakikita additional nga pundo. No kay bangod nga madugang kita siyempre may mga dugang nga bag-o nga mga botante, no? Madugang kita siyempre may establish kita sa mga presinto additional ini sa mga aton nga mga supplies kay nagdugang ang botante, dugang diri ang Tagikan sa Iloilo City, inis K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa DTX. Ang Commission on Elections sa COMELEC sa bulan sang Oktubre subong nga tuig. Ini matapos nga ginpermahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang kasuguan nga nagapostpone sang barangay kag sangguniang kabataan elections. Suno kay Mr. Jonathan Saino, ang Assistant Election Officer sang COMELEC Iloilo City, may kahigay na ang mga wala nakaparehistro sang tinaligdan nga Agosto 1 tubtub 10 nga magparehistro. Mag-umpisa liwat ang voters registration sa bulan sa Oktubre tuig 2025 tubtob sa Hulyo tuig 2026. Las 6:17 sa aga, oras ginatulong sang Klinika Spore Biotics kagwan Calamansi Juice Powder. Ginakabig nga privilege ni punong barangay Jing Villanueva sa barangay Boulevard Molo, syudad sang Iloilo, ang pagpaiway sa barangay NSK Elections 2025. Suno kay Villanueva, apisar nga madayon man kung hindi ang pinili ay apang para sa iya magapadayon sa gihapon ang iya pagserbisyo sa pumuluyo. Suno sa kapitan nga wala sa numero sang tinuig ang balasihan agod magdugay bilang official kundi ang pumuluyo ang magahusgar kung uyunan nila ang pagserbisyo. Mensahe ni Villanueva sa iban nga official sang barangay nga dapat ihatag ang matuod nga serbisyo kag giyara dapat ang presensya sa tion sang pagkinahanglan sang bulig. Sa dugang pa nga balita lokal, mga mangunguma kag mangingisda sa probinsya sang Iloilo nakabaton sang bulig gikan kay President Marcos Jr. Yari ang report. Nakabaton sang 37.9 million pesos nga balor sang farm kag fishing equipment gikan sa Department of Agriculture kon DA ang 37 tanan ka mga mangunguma kag manugpangisda sa probinsya sang Iloilo. Ining kadungan sang pag-abot ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Iloilo agod nga magtambong sa inaugurasyon sang rehabilitated nga Iloilo Fishport Complex. Ang inspeksyon sang among farm interventions ang ginpangunahan sang presidente kag gin-assist naman ini ni Iloilo Governor 3rd Officer Jenny
Jr. ang pagpanghatag sang bulig kag ginupdan ni DA Secretary Francisco Pichu Laurel Jr. Lakip sa mga equipment kag ginpanghatag sa mga mangunguma kag manugpangisda sa probinsya sang Iloilo amo ang 4-wheel tractors, combine harvester, rice mills, corn shellers, forage choppers kag hammer mills. Samtang nakabato naman sang 20-footer fiberglass boats nga may 13 horsepower engine ang duha ka mga Fisher Folk Association sa probinsya sang Iloilo. Ang odri nagpasalamat naman ang mga mangunguma kag mga manugpangisda gikan sa Kalinog, Oton, Batad, Carles, Cabatuan, Ahoy, New Lucena, Leon, Haniway kag Pavia sa mga farming kag fishing aid nga ginhatag sang amo nga ahensya. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by 6:20 sa aga, oras sa Pilipinas, oras ginadulong sang DTX Beauty Soap. Nagapasalig si Iloilo Vice Governor Natalie Dibuque nga mangin transparent kag effective ang 15th sa unang panalawigan ng Iloilo. Suno sa Vice Governor mangin bukas ang discussion sa Provincial Board sa nagkalain-lain nga idea, rason nga kung may mga luyag ipakigbahin ang board members sa tiyon sang session, ini nga ginahatagan sa kaygunan nga makahambal. Dugang pa sa official luyag nila sa Provincial Board nga mahibaluan sang mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo kung ano ang mga programa nga ila ginapasaran sang budget. Nagapasalig naman ang bugos nga Provincial Board suno kay Dibuque nga ila suportaran ang mga programa ni Iloilo Governor Arthur Rivera Defensor Jr. Pangabalita lokal, umpisahan sang Kongreso ang deliberasyon para sa proposed budget sang 2026 National Expenditure Program o kon NEP nga nagabalor sang 6.79 trillion pesos sa bulan sang Setyembre. Ini ang ginkompirma ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin kasunod sang formal nga pagpresenta sang Department of Budget and Management o kon DBM sa pagpanguna ni Secretary Amena Pangandaman kay President Ferdinand Marcos Jr. sang proposed NEP budget para sa fiscal year 2026. Suno kay Garin istoryahan sa committee level sa first reading ang proposed budget kag target ini nga tapuson sa Oktubre 10 antes ang ilang break sa Kongreso. Dugang pasang natungdan lauman nga mangin masako ang plenaryo sa masunod pagid nga mga binulan bangod nga target nga mapadayon ang second reading sa bulan sang Nobyembre. 6:21 sa aga, oras dulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Nagapanawagan si Iloilo City Councilor Cedfrey Lopez Cabaluna sa Department of Education nga mag-hire sang dugang nga licensed legal guidance counselors para sa public high school sa syudad sang Iloilo. Sa resolusyon kag gipasar ni Cabaluna nakasaad nga kulang ang guidance counselors kag hindi makaserbe sa numerosong estudyante sa syudad. Nakita ni Cabaluna nga kinahanglan na ang dugang nga guidance counselors bangod nagataas na ang kaso sang paghikog sa diin sang tuig 2021, 401 ang napatay kag malapit 200 ang nag-attempt. Sa bugos ka pungsod, makalarmaman ang among ang gamo nga ginakaulamiran sa mga kabataan, ilabi na sa mga minor de edad. Lagit na ang pagbuno sa biktima sa Haro Public Plaza, kagrambol sa ICC sa distrito sang Mandurriao. Suportado naman sang bugos nga Iloilo City Council ang hingyo ni Cabaluna. Sa dugang pa nga balita lokal, nagapadulong sa kabanwahanan ang Field Offices personnel sang Land Transportation Office o kon LTO sa Western Visayas. Agud nga mapadasig ang pagpanagtag sang plaka. Nagapatuman sini ang LTO Aklan District Office sa din may schedule nga Agosto 11 sa Gavino Park sa Ibahay, Agosto 21 sa Malay Activity Center, Agosto 30 sa Tangalan Public Market, kag Setyembre 2 sa Nabas Grandstand. Ginahimo man ini sa pilaka district offices sa Negros Occidental, ngayara pa sa idalom sang pagdumala sang LTO Region 6. Ginapadalagid lamang sang official receipt o kon ORCR ang among kag mga valid ID ang mga motorista. 6:23 sa aga, Philippine Army naghiwat sang bloodletting activity sa Pototan, Iloilo. Karen Badilla sa report. Mga
K5 nangin madinalagon ang ginpatigayon nga bloodletting activity sang 604th Community Defense Center sang Philippine Army. Kaupod ang K5 News FM Iloilo kag ang Western Visayas Medical Center subong man ang Philippine Red Cross diri sa Pototan Astrodome Agosto 14. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Army Colonel Michael Asuncion, Chief sang 604th Community Defense Center, ginpahayag sini nga 160 ka donors ang nangin successful sa tanan nga screening test agud makadonar sang dugo. Napo man ini ang importansya suno kay Asuncion bangod hindi lamang ini makabulig sa iban nga tawo nga nagakinahanglan sang dugo, kundi makabulig man ini sa ikaayong lawas ang donor nga makareplenish. Na continuous tayong magdo-donate ng dugo. Hindi lang naman ito napaka-importante sa pagtulong natin sa kapwa pero sa ating physical na content. Pag nag-donate kasi tayo ng dugo, parang nare-replenish. Nagapasalamat naman si Asuncion sa tanan nga nag-upod sa ila kausa agud matigayon ang bloodletting sa maayo kaangay sang K5 News FM Iloilo sa pagpanguna ni Doc Ramel Itang Uy kag Area Station Manager Ray Espeja Umalay nga SB member man sa Pototan, Western Visayas Medical Center kag Philippine Red Cross. Nahibaluan na nagtagman ang K5 News FM Iloilo sang libre nga DTX Coffee Mix gikan sa Klinika de Alternativo Medicina kag tinapay. Samtang ginaagdaman ni Asuncion ang tanan nga magpasakop sa masunod nila nga bloodletting activity nga patigayono naman sa Festive Walk Mall sa Agosto 17. And yung sa program namin sa 17, ini-invite ko kayong lahat na mag-participate. Gaya ng sabi ko, yung bloodletting kasi napakagandang programa ito, hindi lang sa nagbibigay tayo ng dugo pero sa ating katawan din. Ini si K5, Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, are you experiencing o kon pagdasig ang inflation rate sang tobacco products kag makahulubong hilimnon sa nga indikasyon sang mataas nga demand sang amo nga mga produkto sa Western Visayas. Sunod sa Philippine Statistics Authority kon PSA Region 6, Officer in Charge Regional Director Nelida Amular, nagapangaduhang alcoholic beverages kag tobacco sa major contributor na nagapadasig sang kabugasan nga inflation sa rehiyon sa isa. Sang Hunyo yara sa 6.1% ang inflation rate sa mga sigarilyo kag yara naman sa 6.3% sang tinaligdan nga Hulyo. Samtang makahulubog nga ilimnom naman ang halin sa 4.4% nga nagdasig sa 4.7%. Pahigsang natungdan dapat nga pasangkaron pa ang lokal nga panguluhan ang education campaign amo man ang paagi sa ordinansa. Las 6:26 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Nagpatigayon sang spraying batok sa dengue, hemorrhagic fever ang Iloilo Provincial Health Office personnel sa pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Ini ang kasunod sang padayon nga away sang lokal nga panguluhan batok sa among nga balatian paagi sa paghimo sang nagkalain-laing dengue preventive measures sa bulig sang local government units. Lakip sa mga banwa nga ginpadulungan sang health personnel ang banwa sang Mina, Zaraga kag Pototan sa liin nagpatigayon sang simultaneous dengue prevention efforts nga may katuyuan nga protektaran ang mga pumuluyo sa halit kadalasang among nga balatian. Ang activity ang kabahin man sang proactive approach sang Iloilo Provincial Government agud mapabaskog ang capacity sang health workers sa kabaranggayan. Sa dugang pa nga balita, local OIC Chief of Hospital sang Sara District Hospital nagpamalibad nga magpa-interview angot sa issue may kangtanan sa lapsag nga patay na sang ginpunag. K5 Reggie De Mayo sa report. Nagpamalibad nga magpa-interview ang officer in charge sang Sara District Hospital nga si Dr. Pamela de los Reyes sa katapo sang media angot sa isyu nga may kaangtanan sa pagpabata sa isa ka iloy kung sa diin patay na ang lapsag sa pagbunag sini. Suno sa iya nakapagwa naman siya sang statement sa iya social media account angot sa natabo kag hindi na ini maghatag pa sang dugang nga detalye. Madumduman nga base sa iya post ginsaysay ni Doc de los Reyes nga nagpa-check up sa ila outpatient department o kun OPD ang iloy kung sa diin may 3 ka adlaw na nga wala sang fetal movement ang iya ginadala.
Ginhatagan ini sang requestasyon apang sa ultrasound, wala natuman ang amo nga request. Pagbalik sang Iloy nga nagalabor na gindiritso ini sa delivery room kag napatigayon ang normal delivery. Suno pa sa iya ginpathagman sa ginikanan ankis ang pag-deliver nga patay na ang ila anak mga 3 ka adlaw na. Ginpasalig naman ni Dr. De Los Reyes nga ang Sara District Hospital nagapaninguha nga maghatag sang maayo nga serbisyo para sa pumuluyo. Nahibaluan nga taga-Banwa sang Lemery ang Iloy. Ini naman si K5 Reggie Plazuela de Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5 Distrito. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sa oras dulong sang Klinika DTX Coffee Mix. Nadakpan nga nagapangawas ng kuryente si Barangay Kagawad Alvin Haranilla sang Barangay San Pedro Molo, siyudad sang Iloilo. Suno kay Police Captain Ryan Christ Inot, Officer in Charge sang Iloilo City Police Station 4. Nagpadulong si Rando Duran, 38 anyos ang edad, miyembro sang Task Force Voltahe sang Iloilo City Government sa Police Station. Agod i-report ang insidente. Suno kay Haranilla, ginako niya ang krimen tungod sang tuman nga pagkinahanglan sa kwarta. Sa kaangot nga balita, lokal Kagawad nga ginareklamo nga nagagamit sang kuryente sang barangay sa distrito sang Molo Aminado para makahingagaw matapos ang iya ginatahi. K5 Aaron Refugio sa report. Mga ka-K5, Barangay Kagawad naging pablatter sa pulis tungod sa pag-angot sang kuryente sa daan nga barangay hall. Barangay Kagawad, Aminado tungod nga may ginatapos siya nga talahion. Aminado ang Barangay Kagawad niya si Alvin Haranilla sa Barangay San Pedro Molo nga nagangot ini sa supply sang kuryente sa daan nga barangay hall. Ginapahayag sini nga hindi pa matakdan sa more power sang kuryente ang ilang shop. Rason nga nagayo ini sa ila kapitan nga temporaryo lang nga magkonekta sa ila daan nga barangay hall sa 3 ka adlaw. Sa rason nga may ginatapos sa nga ginatahi. Ginpathag pa niya nga nagasaksak ng inigamit ng extension kag makitaan man ini. Suno sa iya sa video kung naragway nga kuwasan Task Force Voltahe sang sila nag-inspeksyon sa ngagas ng Agosto 14. Pahayag pa, nakahibalo siya nga may nagreklamo sa iya tungod sa pag-angot sang kuryente. Rason nga nagpadulong ang Task Force Voltahe sa iya nga shop kag inspeksyon. Minsay naman siya nagapakamalaot sa iya. No comment. Ang kuan sila di bali nagtapla pa ni sa likod sa diri sa likod sa isa ka balay. Kay wala pa kuya kuryente. Galing kay ang sa likod wala na siya lakadlaw. Di bali wala kuryente tinagayo ko kay kaptani nga kung temporary lang gid ka pwede ko ka taplag kay giningagaw kung mga bayo ang dalal sa tikibwas. Kag mga ka-K5 dugang pa ni Barangay Kagawad, anda siya nga tumangon kung ano man ang iya nga pinalidad. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako naman sa K5 Aaron Refugio para sa Kampiyon na Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sa 500. Las 6:32 na sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Sa regional news, sa Aklan, tubig sa mga irigasyon sa among probinsya, ginareklamo sa mga mangunguma nga mahina. Leonard Viray sa report. Ginpathag sang National Irrigation Administration o niya Aklan nga ang kakulangan sa supply sang tubig sa pila ka mga talamnan sa probinsya sa Aklan ang bangod sa ginapatigayon nga konstruksyon sang irigasyon. Suno kay Engineer Darlene Macapobre, Supervising Engineer A sang niya Aklan, may schedule sa nga patubig nga ginkasugtanan sang niya kag mga miyembro sa Irrigation Association para nga magapadayon ang proyekto. Sa 2nd District sa nga probinsya sa Aklan, 15 dias ang patubig kag 15 dias man ang konstruksyon. Samtang sa 1st District sang probinsya, 7 kadlaw man ang patubig kag 7 kadlaw ang konstruksyon. Nagpangayo man sang pasaylo ang ahensya sa mga mangunguma nga wala mabot sa nga patubig kag nagpangako nga pagatapuson ang mga proyekto bago nga magatapos ang tuig 2025 para nga magamit ang pondo. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM.
San Negros Flood Control Project kumalin sang tuig 2022 ginassess ng DPWH. K5 Carla Defensor sa report. Nagpatigayon sa assessment sa flood control projects ang Department of Public Works and Highways Negros Island Region. Sunod kay Bacolod City Congressman Albi Benitez, nag-example na ang DPWH NIR agud i-assess kag i-review ang tanan nga mga proyekto nga ilang ginhimo kumalin sa 2022 bangod amo ini ang panawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bangod sini, gindayaw man ni Benitez si Marcos sa inisyatibo nga pag-call out sa mga kontraktor o kung proyekto nga nagakinahanglan nga i-audit kag i-review. Sa State of the Nation address ni Marcos, iya man sinigi pahayag suno kay Benitez nga iya pagakuhaon ng listahan sa tanan nga mga kontraktor nga involvado sa flood control projects. Samtang, gipakita man ni Marcos ang top 15 corporations nga nakakuha sa award sa flood control. Dugang pa, isa man ka contractor sa floodgates sa Bacolod amo ang Legacy Construction Corporation. Sa karon, sa anong ka mga proyekto, 5 na ang natapos ang Legacy Construction. Ini nga balita ang nalulong sa usang DTX 500 Mighty Sika Gitribayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa kampeyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. K5 News FM. DTX 500. Las 6:35 sa aga, masobra 1,000 ka wanted person sa Central Luzon na aresto. Roel Tanayaw sa report. Umabot sa mahigit 1,200 na wanted person na akusado sa iba't ibang kaso ng krimen ang inulat na naaresto ng mga otoridad sa mga ikinasang serye ng operasyon ng pulisya sa iba't ibang lugar sa Central Luzon. Batay sa ulat kay Region 3 Police Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. Sa kabuuan, nasa 1,212 na individual na nasangkot sa iba't ibang kaso ng krimen ang dinakip ng pulisya sa bisa ng warrant of arrest mula sa korte sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Ang mga narestong bilang ng mga sospek ay simula sa mga operasyon ng pulisya nitong June 20 hanggang August 11, 2025. Ang pagkadakip sa mga sospek ay alinsunod sa direktiba ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Nasa kustodiyan na ng pulisya ang mga narestong sospek para naman sa mga kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tanayaw para sa kampeon na balita, serbisyo publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Aujero Francia kag Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:36 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita national, ang balita ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Ginbuksan na sa manubo nga panalkan sa Kongreso ang budget process para sa tanan nga civil society. Ini matapos ang giniwat nga turnover ceremony para sa 2026 National Expenditure Program nga ginpangunahan mismo ni House Speaker Martin Gomez Romualdez. Sa ceremony, ginhatag sa House Speaker ang kopya sang 2026 National Expenditure Program para sa matiglawas ang civil society organization sa pungsod. Kung madumduman, ginpasar sang Kamara ang House Resolution number 94 nga nagapanugot sa mga organisasyon sa mga pumuluyo nga magpasakop bilang observer sa deliberation sang budget. Inibilang kabahin sang reforma sang Kamara agon himuon nga mas klaro kag bukas ang proseso sang budgeting. Nagpahayag naman sang suporta ang civil society organizations sa siningatikang sang Kongreso. Sa dugang pa nga balita, national gindenayo kung ginpanginwala ni Nadia Montenegro, empleyado sang opisina ni Senator Robin Padilla nga nagausar ini sang marijuana ako nagasuyop sa sulod sang Senado. Nagwa ini sa report sang Office of the Sergeant at Arms sang Senado, may kangtanan sa duha ka reklamo angot sa maisog kag hindi kinaandan nga baho gikan sa Ladies Comfort Room malapit sa Senator's Extension Offices. Patag naman ni Montenegro, may dala ini nga vape sa bag nga posible ginhalinan sang baho. Wala naman sang opisyal nga pahayag si Montenegro kag Senator Padilla kasunod sang pagpagwa sang incident report. Las 6:38 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 kag 1 calamansi juice powder.
Ginadoso ni Department of Education Secretary Juan Igardo Manalang Angara ang all-sector effort ukon pagbuligay sang naglain-laing sektor agod masolve ang problema sa kakulang sang hulot klasihan sa pungsod. Angot diri maghingyo ini sang bulig sa school building program nga amo ang lokal nga panguluhan kag pribado nga mga personnel o kon organisasyon. Priority diri ang far-flung kag disaster-prone areas sa diin labing kinahanglanon ang classrooms. Suno kay Angara, mahimo maggamit sang mga LGU ang Special Education Fund samtang mahimo naman makahatag sang bulig ang private sector paagi sa public-private partnership ukon PPP. Sa katapusan nga balita, national nagsuwestyon ang Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR. May kaangtanan sa pagpatuman sang total ban bisan sa mga lisensyado nga online gambling sites sa pungsod bangod sa dako ang nabulig sa mga ginabayad nila nga buwis sa nanari-sari nga programa sang gobyerno. Suno kay PAGCOR Assistant Vice President Jessa Fernandez, nagakaigo man ang regulasyon nga ginahimo sang ila ahensya agud masiguro nga wala sang anomalya nga natabo. Kung madumduman, naglabot sa 8,901 ka mga illegal online gambling sites ang napasarado sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center kon CICC. Las 6:40 na sa aga. Sa mga constipated, tumarna Klinika Spore Biotics. May estudyante, himos na may klase. May empleyado, himos na kay may office. Ibandra, may Friday sickness. Blessed morning, Bishop Don Guines and Mami Ching Alba Donguines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Bishop Don, good morning, sir! Sir Ronnie Cortuna Lopera, Sir Rampark Mendoza sa Sara, Iloilo. Ma'am Lilibeth Caro Badilles, Sir Prince Itoriaga, Sir Andy Poe Garrido, good morning. Clint Royce Rance Jaye, Ma'am Helen Baat sa Singapore. Blessed morning kay Congressman Pablo Bebot Nava III, Ma'am Ding Nava, and Sir Bambo Doremdes Nava IV sa Ermita Dumanga. Sir Bams, good morning. The Lord bless you and keep you, sir. Ma'am Apple Kamari Siman, Nita Bodiola, Ryan Tabasa. And good morning also kay Sir Tristan Nawayat Gulay, Kim Hiroso Panes, Ma'am Mirna Kirante Lapinig sa Daog Miagaw. Good morning. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics sa Amerika. Ginako ni US President Donald John Trump nga hindi niya mapangako nga mapilit niya nga untatan ni Russian President Vladimir Putin ang pagpambomba sa mga sibilyan sa Ukraine. Apang ginpandaman niya ang Moscow sang mabugat nga konsekwensya kung hindi sinipag-untatan ang mga pag-atake. Una diri magasapol sa ni Trump kag Putin sa Anchorage, Alaska subong adlaw August 15 sa ilauna nga one-on-one talks humalin sang 2019. Suno kay US President Trump nga ang pagsinapol ang pagpanghanda para sa posible trilateral meeting. Kaupod si Ukrainian President Volodymyr Zelensky apang ginako sang Amerika nga malabo nga magresulta ini gilayon sa untat lupok. Sa katapusan nga balita international sa Gaza, nagpanawagan si World Health Organization o WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nga buligan nga mag-evacuate ang yara sa halos 50,000 nga mga pasyente sa gwa sang Gaza. Ang nasambitan nga mga pasyente ang nagakinahanglan sang gilayon nga atensyon medikal nga hindi makitaan sa mga lugar. Ginpatigayon sini ang panawagan matapos ang pagpang-evacuate sa WHO sa 32 ka mga kabataan kag anom nga may edad kaupod ang 99 ka iban pa. Oras las 6:43 na sa aga, subong adlaw Biyernes, maghapit sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kay may free consultation. Sa Domingo, kada Domingo, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miagaw Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miagaw. Blessed morning kay Ma'am Jingle Herebete
Sir William Sapanta, Sir Liam Will, and birthday greetings kay Ma'am Lorena Bilhira Joso. Ma'am Lorena Joso sa Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo. Blessed morning, Sir Joseph Ogares, Mami Asun Pineda sa Singapore, Ma'am Helen Baat sa Singapore, Ma'am Marie Thalia Mirchelina, Ma'am Jinky Bilyoga, Sir Rick Mapa, Sir Robert Pulmo. Good morning also kay Punong Barangay Hihino Gino Sumagaysay sa Bulabog, Bingawan, Prince Itoriaga, Sir Bambu Nava, good morning, Winifreda Sarmiento, Sir Steven Gerardino, Renante Ordehan. Good morning, Sir Renante Ordehan. Jesse James Garvillas, Selfa Garvillas, kag sa ilang batsoyan. Good morning. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news kinadulong sang Mighty C. Ginpakakas na sang Bangko Sentral na Pilipinas sa mga e-wallet platforms ang links sa online gambling sites. Ini ang gin-confirm ni Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Mamerto Tangonan sa hearing sang Senate Committee on Games and Amusement. Suno kay Tangonan nga ginatagan nila sang 48 oras ang electronic wallets agud may nagakaigo nga oras ang mga ini sa pagkakas sang links kag mapahibalo sa publiko. Sa reference rate 186 pesos and 1 centavo ang baylo sang Kuwaiti dinar, 150 pesos and 89 centavos ang Bahraini dinar, 56 pesos and 88 centavos ang United States dollar, 77 pesos and 25 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 24 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos and or 70 pesos and 69 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 34 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 46 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 21 centavos ang Australian dollar, 15 pesos and 16 centavos ang Saudi Arabian Rial, 44 pesos and 29 centavos ang Brunei Dollar, 1 peso and 76 centavos ang Thai Baht, 15 pesos and 48 centavos ang United Arab Emirates Dirham, 66 pesos and 59 centavos ang Euro, 7 pesos and 92 centavos ang Chinese Yuan, 10 pesos and 55 centavos ang Brazilian Real, 8 pesos and 92 centavos ang Denmark Kroner, 13 pesos and 52 centavos ang Malaysian Ringgit, 33 pesos and 99 centavos ang New Zealand Dollar, 5 pesos and 58 centavos ang Norwegian Kroner, 5 pesos and 96 centavos ang Swedish Kroner, samtang 1 peso and 89 centavos ang New Taiwan Dollar, 80 pesos and 21 centavos ang Jordanian dinar, kag 76 pesos and 95 centavos ang British pound. Las 6:46 na sa aga. Adungan sa malamig nga aga, ipadalondo ng healthy nga kape sa mga breakfast, Sir Joseph Ogares, Ma'am Jinky Bilyoga, Ma'am Helen Baat, DTX Premium Coffee. Blessed morning, Tita Ambing Baez Kabasa, Sir Chris Vallejo, Sir Edgar Badbadon, Sir Ray Maestri Campo. Sir Ray Maestri Campo, good morning sir. Kay Sir Ray Castro sa Pasay City Bus Terminal sa likod sa City Mall, good morning. Rose Libuna Losanyes, Ken Shine Lorca, kay Cryzel, na bata ni Ken Shine Lorca sa Pulau Dumangas, good morning. Nita Budiola, kag mga tricycle driver sa Balantang Haro, prayer si Tamol na kamo ha. Tumarnad D3 Bayo, pamilya Lorca kag Pilio, Gertrudes Cangas Canto Mayor. Ma'am Gertrudes Cangas Canto Mayor, good morning. Nita Bodiola, and thank you also kay Sir Steven Gerardino, Rick Mapa, good morning. Nado na nga balita sa hinampang nakuha sang Filipina billiards player nga si Chaska Centenong silver medal sa women's 10-ball event sang 2025 World Games sa
sa Chengdu, China matapos maluto sa tuman kahugot nga hampang bato kay Yuhan sa score nga 6-7. Apisar nga napierde apang malipayon sa gihapon sa Centeno sa iya nangin hampang. Ini ang ikaduha nga silver medal sang Team Philippines sa World Games kasunod sa kay Kyla Napoles sa Jiu-Jitsu. Women's 52 kg samtang si Carlos Bailon Jr. ang nakakuha naman sang bronze medal sa Wushu sa 56 kg class. Las 6:48 sa aga, mga ginikanan kabataan nyo parang hindi pagtrangkasuhon, patumaras ang Mighty C Syrup for Kids. Mag-weekend na, mag-relax, magpamasahe, magpamanyos DTX Herbal Oil. Pili ka lang lemon scent or lavender scent. Kung on the go ka, damo ka sang katuan, parang hindi ka main conscious nga mabalang tupad mo, baho ka balanyos, o doon nga mahumot ini, gamit ka sang klinika DTX Herbal Oil Lemon Scent. Pero kung gusto mo na magilay-hilay, bisap doon, Ma'am Marie Thalia Mitzelina, Sir Eric Gose, Sir Biroy Gose, Ma'am Lori Gose, DTX Herbal Oil, Lavender Scent. Available sa Klinika Outlets, Pasig, Miagao, Kalinog, Haro, Iloilo City Branch. Las 6:49 sa aga. Sa ato na nga balita entertainment, king kasal na sa Shaira Diaz kag E.A. Guzman kahapon nga adlaw. Napuno naman sang kalipay kag excitement ang duha bangod na hibaluan nga ini ang ginahulat nila nga tion. Sandig sa interview sa duha antes pa man, ginihiwat ng ila kasal ginpag ni Shaira nga alas 2 na ini sang kaagaw nakatulog bangod sa madamo ang kinahanglan nga i-prepare. Suksok naman ni Shaira sa iya kasal ang Korean-inspired dreamy wedding dress bangod luyag sini nga mangin looking fresh kag glowing sa iya nga kasal. Matandaan nga sang tuig 2011 na engaged si Shaira kag E.A. Las 6:50 na sa aga, Enero 20, 2083. Morning also kay Ma'am Annie Rose Castañeda. Ma'am Annie Rose Castañeda, Ma'am Denden Lay sa Caspe. Good morning kay Sir Kirby John Agravante. Sir Kirby John Agravante, the champion. Ma'am Annalyn Panes Agravante sa San Enrique. Ma'am Ging Gabunas and Sir Bert Gabunas sa Barangay San Antonio, San Enrique, Iloilo. Pasig City Vice Mayor Nonoy Elicer Chavez. Vice, good morning. And Ma'am Melinda Chavez, kay Vice Mayor Panga Lamasan Picso, and Ma'am Kapid Labiaga sa Tipulo Dueñas. Nini Imbi, Elviro Lakion Auhero, Tita Nida Ferolino Auhero sa Imos, Cavite. Professor Luis Saldivar, Sir Edward Chong Rendon, Sir Edward Rendon sa Labrador Boarding House sa Luna, La Paz. Sir Wilson Arinsol and Ma'am Analisa Bolves Arinsol sa Kabuluan Norte Oton. Rizal Balsimo, good morning sir. Tata Grace, las 6:51 sa aga. Ang balitang extra special ginadulong sang Klinika Sport Biotics. Lucas! Isakari Lucas, wake up na! Ma'am Lori Abadonio de la Cruz, Sir Rexon Verdejo, Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, Pastor Ningning, kay Ma'am Perly Verdejo, and Sir Melquisedec Verdejo, good morning. Sir Mark Baikin sa Barotac Nuevo. Sa balitang extra special, ginprank kung gininto sang lalaki ang ilang punong barangay or kapitan nga may nag-emergency landing aeroplano sa ila barangay bangod sa Kaakig. Sang lotakon nga dalan sa Sitso, Candelaria, Barangay Tagumpay, Rojas, sa Palawan. Sa palaysayon sang lalaki nga si Mamerto Manga Badenas. Mamerto Manga Badenas, nagakaon gid si Kapitana Merlinda Herrera. Kanya kap, good morning. Nya may naglanding tong aeroplano Kaya kinanglanggit nga katuan mo dayon to parang tanod. Apang wala naglaom ang lalaki. Nasa pagwadulong ni Kapitan sa lugar, magadala ini sang pulis agod nga magresponde. Luyag lang kung tani makuha ni Badenas ang
atensyon sang kapitan. Bangod na akig na gid ini sa lutakon nga dalan sa ilang sitio, apang sa baylo nga aksyonan ni kapitan ang problema ginbutang pasin ang lalaki sa presohan. Angot sa nito man naman nga kaakig ang labatsagan ni kapitan Merlinda Herrera bangod sa pagbinoteg sang lalaki sa diin ginpahayag niya kaginpakuyan siya sini sa mga pulis. Kap, naglanding tong eroplano mo. Tiway naman nagkaigo. Why kung sa aton tinaga, Sir Ontoy Pingason, Mami Panek, good morning. Sa aton tinaga, ay naghihirino. Hindi pag tontuwa, irespetuhang imo kapitan, da bisan nga daway tinalungeng. Bisan white hinalungeng. Respetuha kay may piston asa. Respetuha ang piston niya. Nonito Sombong, Marie Talia Metzelina, Rizal Balsimo, Maki Kinoveva, and birthday greetings kay Ma'am Lorena Bilhira Joso, Lori Abadonio de la Cruz, sa Rosario, Dumangas, Iloilo, Sir Bambo Nava, kay Kong Bebot and Ma'am Ding, good morning. If anyone turns a deaf ear to God's instruction, even their prayers are detestable. Ang bisan sino nga hindi magtuman sa kasuguan, kangilaran sang Dios, bisan ang iya pangamuyo. Proverbs 28 verse 9. Hulubaton 28 versikulo 9. A faithful person will be richly blessed, but the one eager to get rich will not go unpunished. Pakamayuhon gid sang Dios ang masaligan nga tawo, pero ang tawo nga nagadali nga magmanggaranon pagasilutan. Proverbs 28 verse 20. Those who worship false gods have turned their backs on all the mercies waiting for them from the Lord. Ang mga tao nga nagasimba sa mga Diyos nga wala sing pulos, nagasikway sa kaluoy sang Dios para sa ila. Jonah chapter 2 verse 8. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I see. Sarabia, good morning Nini IC, himos na. Kay Irvin, kay Ma'am Irene, and Sir John Lee Sarabia. Ma'am Maricel Casiple, Edgar Badbadon, ikaw na lang. Nonito Sombong sa Baldosa La Paz, Sir Dan Calvo, Ma'am Celine, ang pinakamodra, DTX Coffee Mix. Thank you Sir Ray Mr. Campos sa imo sir nga appreciation diri sa aton ha. To God be the glory. Ang oras alas 6:56. Oras ginadulong sang Klinika Spor Biotics DTX 500 kag Mighty C. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero Francia kag K5 Alex Escalante. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komento.